Gusto ko magtuon una sa aga kay malipayo ng akong pagtuon. Magtuon ako sang mas mabudlay nga material kay medyo sagat na ko. Makabasa ko libro pero ama-amat lang. Wala kid mga libro sa hiligaynon kay hindi kinatudlo ang hiligaynon sa pulutuan. Nagbakal ko libro sang short stories ni Peter Solisneri. Gusto ko kay may damo nga bagong tinaga nga matunan. Makatanaw na ko mga videos sang mga tumandok nga YouTubers. Ang paborito ko si Longgotat. Nakahimo siya mga video parte sa iya pamilya, pagkaon kag aktibidades sa Iloilo. Nahilaw gid ako sa Iloilo. Gusto ko magbisita ining tuig pero sirado pa ang mga borders ang Pilipinas. Apan kun makatanaw ako sang mga videos ni Ilonggo Dad, makabisita ako sa Iloilo sa akong computer. Para magsagat akong panghambal, nagasulat ako mga scripts para basahon. Sang una, hindi ko gusto magsulat mga scripts, pero subungkan diyan din ako kung nga mapuslanon na. Gusto ko gid magsagad sa gramatika sang hiligaynon. Budlay magtuon sini kay wala kid libro para magtuon. Sang nagligan nga duha ka semana na mangkot ako kay Penny Lewis kung paano magtuon sang gramatika. Kin-rekomendar niya nga dapat ko mabasa libro parte sa gramatika sang Tagalog kay basic pareho man sa hiligaynon. Sa dason nga semana testingan ko na.